Chat. Okay. Tao po. Chat. Okay. Tao po. Chat. Okay. Tao po. Chat. Tao po. Chat. Tao po. As the year 2000 approaches, secular and religious observers are developing a consensus that major change on planet Earth are fast occurring and a new heavens and a new Earth is imminent. Recent events have shaken modern man's confidence on his capability to order the world and his society. New fears as well as the perennial troubles in yesterday still haunt statesmen and serious thinkers of today. As the year 2000 approaches, ideologies have come and gone, religious observers, programs of government have replaced one after another, 15-year master plans have been infinitely extended, new political parties and personalities have sounded their call, yet men in his modern cities face the same age-old problems: graft in government service, systematic injustice, poverty amidst plenty, rebellions and revolutions, garbage everywhere, vices and crimes in the centers of decency, eminent cardinals playing the political harlot, siding with one powerful man today, only to discard him tomorrow, babel of voices prescribing 1,001 remedy, natural disasters following man-made catastrophes. The signs are here, the signs are very near, right at the tip of our noses. The metropolis is doomed, the countryside is ravaged, their very own planet is endangered. To whom shall men turn in times like these? The scriptures, considered sacred by diverse religious traditions, converge in describing such times as ours: time of great danger for man and his planet, times for fundamental choices between catastrophe and a new way of living, time for getting out of an old way of living, old way of ordering things, to a new relationship, a new perspective, a new lifestyle. Time of danger, yes, but also times of great opportunity. The choice before man and his planet is between cosmic catastrophe or a new way of living for the whole universe, to live in solidarity in a community with all living things, or to suffer death for all. Catastrophe or community. If one were to simplify the way things are, two pictures would adequately describe the choice before us now. The first is that the story of old, the story of the Tower of Babel. The other picture is the second story, the story of the Temple of Jerusalem, as painted in the prophet Ezekiel, in the book of Ezekiel, in the Christian Bible, or the story of the new heavens and new earth in the book of Revelation of Jesus Christ to John in the last book of the Bible. Similar pictures or parallel stories could be found in the literature of other religions and the writings of secular thinkers. Basically, the two pictures tell of two ways of living in planet Earth. One way is to live selfishly in active rebellion against God,
talking his own language, striving and struggling to build to himself a tower that would reach the heavens, a tower that would make him renowned for the name and glory so that the whole earth would praise and exalt him. Self-reliance, struggle for pride of place, looking out for number one, to hell with the rest of the world, victory at all cost. The Tower of Babel is a monument to this lifestyle. Okay na Its daw? results are for the whole earth to see. Sige na ta. Dispersion of peoples, quarrels and warfare, Yes, destruction of the countryside, Nag-stream na. for the cities, violence, greed, I guess try mo crime, and diseases. Oo. Los Angeles News. Celebrating life the way it is. Okay mga kahidlaw, subong nga gabi aton pagatanawon ang kabuhi kag maayo nga panglawas ang aton mga pumuluyo diri sa aton isla sa Negros Occidental and even sa iban pa nga bahin sa Pilipinas. Mayong adlaw sa tanan, mayong hapon kay mayong gabi, paano nila ini maprotektahan ang ila ikayang lawas bisan layo sa syudad. Ano ang ila sistema sa pagbulong kag ano ang mga balatian nga ila ginaayo. So sining nga tinion, antes kita magpadalom sa sining pagaistoryahan mo ni Doc Joe Agdalapis, Doctor of Hilot, tanaw kita sang matahom nga talan-awon kay isang nagdigad nga inadlaw nagselebrar kita sang Ninoy Aquino Day, kag sa buwas nga adlaw magaselebrar naman kita sang National Heroes Day. So sa sininga kang tanan, sa sininga connection, luyag naton mga kahidlaw nga ipakita ang kabuhi ni Ninoy Aquino, isa sang aton nga mga baganihan. Si Benigno Ninoy Aquino Jr. natawo sa Concepcion, Tarlac, sang 27 sang Nobyembre 1932. Bata pa lang siya, napakitaan na ang iya tumalagsahon nga abilidad sa pagserbisyo sa katawan. Saya pagkabataan-on, nagpakita siya sang interes sa politika, kag nagpanikasog nga mangin leader nga may integridad kag kabalaka sa mga Pilipino. Was directly involved in the conspiracy to overthrow our duly constituted government by violence and subversion. Sang panahon sang martial law, gindakop si Ninoy Aquino sang gobyerno ni Marcos. Ginpabilin siya sa prisohan
sang madugay nga panahon. Pero wala siya naguntat sa pagpangita, sang kamatuoran, kag pagsakdag, sang demokrasya para sa Pilipinas. What can one man do? I have no army, I have no following, I have no money. I only have my indomitable spirit. Business center. He flunked all tests, and the conclusion was if they operate on him, it will be fatal. They are now moving to put him in Melda, in effective control. Yeah. How do you feel about being out of the country after so long? If under other circumstances, I would be very happy, but I don't know. How's your health? Well, until March 19, I thought I was a healthy character, but What happened, March? when I suffered this angina, I've lost weight. I mean, I've lost endurance. You fainted? No, I have severe chest pains. How do you feel right now? Yes. Oh. The Chief Justice this morning, and I just received the Supreme Court paper approving. You're going to have this bypass operation very soon. Your life might be in danger from 6 months to 1 year. Is that correct? Yes, that's correct. That's your prognosis. That is the prognosis. Prior to 72, there was some chaos in the Philippines, wasn't there? Or is that a Yes, there was a chaos in my country in 72, and the students were demonstrating. There were too many guns in the street, and Mr. Marcos used this as an excuse to declare martial law to restore peace and order. Well, now you ran as the candidacy for the presidency. No, the presidential election was coming in 73. 73, Yes. okay. You see, Mr. Marcos was elected in 65, and under the Philippine Constitution, our president cannot go beyond 8 years, and therefore he had to step out in 1973. Unfortunately, he declared martial law, and the Constitution was suspended, and he's been in power since then. You were the leader of the opposition. Did you ever run for anything against him? No, I am only one of the leaders of the opposition, Okay. Pat, and there are many leaders in my country. I ran for the Senate, and I was a member of the minority party in the Senate.
I was to seek the presidential nomination in '73. However, that was aborted, and we never got to that stage. So you were unable to do what you were Right, planning right. to do. There's some good things. There's obviously, or at least there seems to be religious freedom in the Philippines. Oh yes, that is one of Which the is a very greatest good things. In fact, your program is one of the most popular program in my country. You know, when I was in prison for 7 years and 7 months in solitary confinement, one of the great bonuses I have is this little television that they gave me, and at 3 o'clock to 5 o'clock, your program came in strong every day, and Channel 7, which is a small station in Manila, but throws the best signal. It has one of the best programming for day. You have a pre-program on 12 o'clock slot, the student canteen, and then the 3 o'clock, the 700 Club comes in, and that kept me company in my solitary cell. Not 7, but for many years. I think it came in about 76, 77 in Manila. That's right. And so I was listening to this, and every time you would have a testimony, I would feel sort of a affiliation to it, because I also felt the same thing about the good Lord. Now, if he says that he wants to come back here, sure, by all means. I will go back because I think I'm innocent. Following all my steps, the rumor in Manila is that I'm taking the private jet of Enrique. Before he left, sabi ko, Nina, can you tell me what possible scenarios there will be? The last thing he said was, but if they make a mistake and they have me killed, then that's the best thing that will happen to me because I've always wanted to die for our country. Sang 21 de Agosto 1983, nagbalik siya sa Pilipinas, gikan sa exile sa Amerika. My feeling is we all have to die sometime. Now, if it's my fate to die by an assassin's bullet, so be it. But I cannot be petrified by inaction or fear of assassination and therefore stay in a corner. I have to suffer with my people. I have to lead them because of the responsibility given to me by our people. Pero sa wala pa siya nakalabot sa pagdumala sang gobyerno, ginpatay siya paagi sa pagpiro sa iya sa tarmac sa Manila International Airport. Ang iya kamatayon nagduso sa katawan nga maghiusa kag ipakita ang gahom sang people power. 30 taon na ang nakalilipas para sa bagong henerasyong hindi mulat sa kanyang kamatayan. Ating muling buhayin ang katanungan. Pilipino, ang kabaganihan yara sa imo. Tagpangapin sang natawhan nga banwa, paghidait kagkauswag ang naagumta. Tagandulot para sa nasyon, manggatulog kaalam, katahong sining kultura naton, paghalong atong himuon, sa dakong paglaong masanag nga palaabuton. Kulturang Pilipinhon, sang kagayon, sa matasang dumulong, pinasahit ka sa katahon. Palanggaon ka kag ikapabugal, kaya ang kadalagan mo amon ginaambit, ginapakamahal. Kalalakiman mong mga isganan, kababainhan mong may kaanyagan, pinasahi sa dagway duag kagkisay, yas kagkaalam mo, Diyos lamang ang nagbugay.
bansa sa pagpabutiag sang kaayo mo kay ikaw matuod kag matahong nga kultura Pilipino. Dinan haraw kuno hurawngan datu ay hinabongan adi kuno ay gekenan ay sineyor maka ako hindundaad ako kanimong may gipangambay ada pangarit arit anunawaan ay kaming dutaan lengayeng idadal menenturuk ikaw buntiraw pagkahangulang tamo pagkarakeng alawon mga inurihimu kaming tinobo bagao mong dinalad badhugiwan kami pabay iyaw pagpatora si habungi halong hongi harangi dala paye adak dapege dapege nga nagahinunod di kunuruhan si adlaw nagakadukar menden belin ko kuno kanimo pakaiked ipaked rehan nga hogewan mo kuno pagkalimtan indi pagkaligaan nga salili ikaw kuno oto sa lingkodan tubra sa gururangan manug tegasen kuno akong kahoy munog toko-tokohon adi gani tigda ada ay magurang hugiwan kag pakabundang hindi magkabalaka. Hay, salili mo lang ako lingkudan, tublas purong kuan sa lugar harimayngan. Nakanugon kag ugon lang kuno tay tapado nga hirak tay kapariho iyaw pagpakap takay halaw paluginda ang dugo papungko ang pustinto kag punablayan mo kay kusta kay panyong maningala nga masilaw takag malantaw kadang pinasararanday urugyaw nga alima hugamak trengay luha umamba.
Alright, Doc Joe, kamusta ka na? May nagambal ka? Imo, okay. Batian mo na? Oo. Galantaw ko isang atong episode sa YouTube. Oo. Imo na subong may nagambal ka da, I know. Unas tanan may gabi, may adlaw, kag may hapon sa tanan nga tumalanaw ginaabi-abi naton ang mga nagalantaw, no? Okay. Doc Alex, good evening, no? Mayong gabi, mayong takna sa aton nga mga katribo nga nagalantaw sa aton nga episode season 3 episode 5 nga ginatibluhan diri sa Hidlaw Sadya TV Live nga aton ginan tiguluhan sikreto sang isla, panglawas, kultura kag bayani nga istorya ni Ninoy aton ginlantaw kaina. Subong Doc Alex, aton ibaluan nga kung sa imong ginmit lang kinaluyag ko lang suliton ining Islanders Health Systems. O kung ang pamaagi sang pagpamulong sa mga isla sa panahon sang mga tribo kag hasta ni subong naka-exist ni siya Doc Alex, kahit daw Doc Alex. Kag kung aton lang tawon, isa sa mga ginpursigi ni late Ninoy Aquino nga niya nga ang sige kulturang Pilipinhon ma-preserve. Nakita naton ang presentation kaina. Gina-interview sa ginatingoan niya nga kung sa diin ang ini nga mga kulturang Pilipinhon ma-preserve, Doc Alex. Yes. I'm sorry. So amo na nga sa sini nga gabi sorry. Aton ginatingoan nga ang aton nga mga kultura. Pila ka mga kultura naton. Isla. Labi na gid sa mga kaislahanan. Di ba la Dukali ang aton nga naklo ko ang sapat nagsulod sa aton nga tutunan. Kinanglan mo bulong. Sa isa ka sampaton nga tambal. Nimo ang gabi ato nimo ang subong mainom ko sang virgin coconut oil para makuha na dayon. Do may. Lagi damo gali na sa virgin coconut oil. Oo. So amo na to Alex nga pila ka isla limitado lang ang hospital. Doktor kag subuman ang mga bibisina. Ang mga pumuluyo nagasalig sa tradisyonal nga bulong. Tuod na. Kung tinatawag natin subong herbal medicine or alternative medicine. Kag may ara man nga natural nga pamaagi. Gintawag ini nga hilot. Kung sa diin ang ining term nga hilot sa Irainon Bukidnon isa ini sa papaagi sang natural nga pagpamulong or traditional hilot. Tuod na. Tamo na Doc Alex nga pitigi kakatol sang sang sapat nagsulod sa aton nga tutunlan sa mga gabi. Pero tuod na nagpangayo man sa bulig, no?
ang mga pumuluyo naton sa health workers kag subong man nangin kombinasyon ni Doc Jo sang tradisyon kag modernong sistema. Pero nami gibalik sa Islanders health systems, no? Nga sa diin ang aton nga mga ginikanan, mga kaluluhan naton, kaluluhan sa mga kaluluhan naton salig sa daan nga pamaagi, no? Kag even sa sini nga panahon padayon gyapon ang the same nga healing system, no, sang sini nga mga tribo. Kag of course bangod kay ara kita sa postmodern times may mga kombinasyon na, no. Pero nami gid respetuhon kag tagaan sa igtalupangod ang original, no, nga healing system sang aton nga mga katribo kag aton mga katawhan, no. So ang importante, Doc Jo, hindi naton pagkalimtan nga ang Islander health systems hindi lang para sa physical nga lawas, kundi para man sa holistic, no, nga kaayuhan sang komunidad. Kaya ang kultura kag tradisyon may dako nga papel sa pag-atipan sang atod mga pumuluyo. No, Doc Jo? Tama gina Doc Alex, kay dapat i-preserve natin ang tawagin isa nga natural resources sa aton nga mga katribo. Yes. Kung sa ilang nga sistema, Doc Alex. Subong pasiplatan naton ang kultura sang aton mga isla, no? Makita naton nga hindi lang ang tradisyonal nga pagbulong ang ginapasidungga naton, kundi ang kaalam sang aton mga katigulangan, no? Ang kaalam sang aton mga katigulangan nga nagabulig, no? Nagabulig sa survival sang komunidad, kay hindi naton kalimtan ang mga baganihan, mga bagani or mga bayani in Tagalog nga na-feature naton sa aton ambahanon, way lang naton dugay gid pakita nga gina-highlight ang kulturang Pilipinhon nga nagpakita sang pagpalangga sa pungsod kag sa aton isig katawo. Gani Doc Jo, palantawon naton ang aton mga kauturan, mga kahidlaw sang sang sining video, no, agud nga sa diin matagaan naton igtalupangod, no. Yes, Doc Alex. Ang healing bracelet po ay porsiras po ito sa amin. Sinusuot namin para protection kahit saan kami magpunta. Pinapalina po ito sa mga bata na hindi nakatulog paggabi. Lagay mo ang tagihumok, tapos sugsugin mo to, tapos lagyan mo na ng mga bato-bato, diamante negra at saka diamante tapol, maribuhok, tapos beads, tapos yarn, tapos langis. Pag kumuha ka ng mga gamot, kwarisma. Kasi yan ang sabi ng mga ninuno namin. Matapang ang gamot, tapos mabango, tapos epektibo. Hindi kami papayag na ipagbaliwala namin yung mga kasanayan na ginagawa ng mga ate. Pinapahalagahan namin yung iniwan nila ng mga gamot para sa amin. Hanggang may buhay kami, hindi namin malimutan yung
Gani mga hinigugma nga mga kauturan, padayon kita sa Hidlaw Sadya episode 5 nga mo ang sikreto sa aton mga katigulangan nga ginatawag naton Islander health systems, no? Nasa limukan si Doc Joe, no? Kaginimna niya sing virgin coconut oil. Kag palantahon ta kung ano ang pamatyagi subong. Kumusta ka na? So, Alex daw, medyo ayo na. So, aragin daw, napila ko kung napansang kung ano ito nagsulod, ay ko kabalo kung lamok to kung ano. At gid. So, nagkwa na, ano ba, nga, ano na, laro, o, isupag, ano na, nag-meditate siya, napilas. So, pero subong, batyagan mo daw, okay na akong tingog, no? Oo. So, ay nasa nag-asakat. Kaya, very effective ang abuton nga mga manggadri. Makita natin, ginapanapas ang mga tao, wala gani isang permiso. Gani. Kanugon to sa mga lubitong ipanapas to sa isa to ka, butano nagsulod sa ulo niya nga, gipang tapas niya to ya. Amo ni ang nagakatabo, Doc Alex, nga isa sa mga resources naton in kunat unders lang. Oo. Nag-get mo nga mapachari pirti ka ang din ko kunat oil. Oo. Tapos po, seconds lang, ilang minutos, nakasabay. So, kung may atas naton, kag hindi lang na kita kay na matuod ni Doc Alex ano ka ang mga brilyante ni o kung labi na gid ang gold bala Doc Alex. Oo. Ini actual ko na nakita. Ang tradisyon lang mula ba aton mga katigulangan. Oo. Ining kwan, ang bulang na ginabutangan na nila sa kamandag nga kahoy. Saan ka pwede matay. Kaya mo nang ginabutang nila sa manok, sa bulang. Okay. Di karon kay ining mga nakagat gali isang ang napilas ang gali isang bulang ni. Oo. Ano man gali mapatay man gali na kung hindi mabulong. Ay gali. Likado okay, may kamandag daw lang ang kagat ka sa sapat ba na yun wala may pinom daw man o. Okay, nisa puno sang kahoy. Ako sa diin. Yes, nga bunga amo na ang bulong. Sa isang COVID nga tinuan kag ang gold lagaon mo lang na ang pure gold pala Doc Alex. Kasak lagaon lang nimo kag atong ginlagaan sang gold ang ila tong ginlaga daw pure lang tong singsing ginlaga nila kag ang nagmalabaab na amo to ang ilagi butang sa pila na igo sang bulang kag inom niya ubos niya tanom. Di may epekto gid man. Di ang natabo sa to Doc Alex. Do nagpula lang dayon to and din pagpula niya to nagtol. Ka nakasurvive ang napilasan sang ano kamandag nga bulang. Bisan pa ang kagat sang ano nakaresponde. So pag akuan bala Doc Alex do hindi man di mapagani naton kung ano ang bertud sini. Sa Mindanao sa una may ara kita nga experience nga gikagat gid siya sang cobra. Wow. Delikado. Kaking lang man og mo na. Iya pilala na iya ka minutos ya kon makagat ka di ka survive sina. Wow. Pero ang mga kauturan naton nga mga muros ba puro pati try may ara sila na mga titibo. Mga kaupo dito
Ang ilang nimo nagnagat nilang duta. Ha? Ang yabok ang da Oh. kagto na nila hindi na mag gatuwad sa duta. Tulo ang ina kagibuga sa saging kagat sa kubra. Makasurvive sila, Doc Alex. Gabi, no? Survive sila amot anong bertod sina nga espiritu sang amo na nga klase pamaagi nga pagulong tayo na iya kinaadman nga way aton may mga sekreto sila. Wow. Sekreto ang aton iban nga mga katribo na nga sa unang panahon ginyadla na sila nga mga abularyo. Oo. Mediko, tapos mga Suwano. Kag sa formal nga mga elite kintawag nga Sunarila Subong amo ni ang tama 84 at 23 itamalo. Oo. Para kag of course sa aton nga Republic Act 8371 para sa kita naton Article 34 siya at 1634 para dira makata na ang makita naton dira nga ay ara nga kinamatarong ang mga ang ato nga kultura i-preserbar na binagid ang mga nagapractice ini pag-improve kag hindi pag-discriminate. Oo. Kung may mga hindi pag-discriminate kay napamatundaan na kung naton gani ilang taon mas tawag ila ka buhi kay sa aton mo. Nila naisip pila ka buhi pero gantaw ba ang nitibo dito sa Karulan sa may Ijangawan dito sa may Inanay Francisca to bala. Oo. Di kun bagay gani way dito sa Kaagos nag-edad sa 124 years old. Wow. No? Antes siya nagtaliwan. Dapat siya kung ito sa kakaon sa mga junk foods So, ang junk foods delikado, no? Nakakaon kasi isang birthdayhan sa gindalan to sa ambot to nagdala to sa iya. Nga mga kaon to sa ali sa fast foods nga mga kilala bladri sa aton nga gidra sa Kabangkalan. So nag-ano siya nag-ubo lang siya tapos sa ubo siya doon sa ginhawa nagtipot niya airways ano na. Gabi, no? Airway. Kuluoy man. Sayap lang ako, no? Tapos kaya na to, ako na pagsulot nag-ipot to nga. Kung nga, kandiyo kay 30 katon. Kaya na nga, nagpagbarat eh. Oh. So kung nag-ayo-ayo na. Tungkol sa virgin coconut oil. So, at least, makadiritso na ko hambal. Subong kaya na, hindi ko kadiritso. Minapunggan niya. Kay 30 katon. So, hindi makasurvive ang kalain pag Doc Alex kay mayo ni ka nagapamakte nga aton mga viewer no. Bilang isa ka chain sa kikikilong isa trial army isa sa mga 10 kag nagapangulo diri sa isla sang Negros subong man sa Panay. O ni Dato Walo-Walo Parikudo. Ara ang aton nga tribal court dira sa Hinigaran. Kag may ara kita nga matinagman kaangay sina sang kinakita kay ina nga may mga ideya kita sina. Pero galing ini Doc Alex tungod sang aton nga mga belief bala nga interbinar sang mga religious sector. Ang pati naguba. So kabalo ka mo Doc Alex kung ano ina ang kaso sina sa amon nga tribo sang nag-intervene sina. Oo. Wala nila gipatod ang ni nga mga kultura. Oo. Sa Republic Act 9851 sang 2009
pero halin man na sa gihapon sa Republic Act 179, which is iningalayi sang 2007 gitawag din sa Republic Act 9372 o 70 o 93 72. So ini nagapakita nga do ubuso nila pamatay ang mga natural resources. Kag kalain sang nagihan namon do Alex. Nang tawag lang po sa Salvador da Subong. Wala na sing kahoy sa una da kahoy. Okay. Sang ginagyan na sang parsada ang amon mga natural resources nila dira. Alingatong namon naglamatay na nada tapos yung pagbaligya na sa mga tarso nga tao nga may connection sa mga DNR bla. Sa pending cases na sa Darwin ginasapak ng gobyerno tungod kay usgan sila mo. Usgan sila nga mo pag sila sang niyada ambot atensyon kamo da lang tawayo da bala mga mga bot man kontak na sila da. Gusto gid nila yapat yun kay Doc Alex ang mga lasang kalain kabudlay kag kun kapagid ka malain nga nga magyan namon nga kun hindi gani ikaw sa idalom sang NCIP ining mga gintawag bala nga National Commission of Indigenous People. Kung ano ginila na nga kami ang mga sa self-governance section din, nga nagbalik kultura, pag amo manggid na kami halin sa una. Way kami gatsinilas, gabahag, nakadawan ka, tapos hindi ka bagtas kaya. Di kayo na-educate, nagsuksok ng tasubong sang tangay sindi. Pero ang akon nga kuan Doc Alex ini bubuo ko ni ang akon nga una-una dito sa Pabaw Bukid gihapon sa akon mga tribo. That's why nga rin diri ko sa city ni nagahimo ko sa mga sulabong abo panahon ni pang-tempot ni siya. Kag educate ari naman diri ang mga tribo nagulubra sa mga SM. Ara na iba nag-drive sa mga taxi, nag-drive sang motorcycle, rada sa reclamation. May mga kalabanan sinadahalin na dito sa mga kabukiran na Doc Alex. Iba narada sa squatter kay no man's land. Storya bala sa para. Para bala sa San Fernando da sa may ang barangay San Fernando da bala sa may kwan Isay. No man's land dira ang mga tao. Di na siya, totoo lang, mga tumandok na sila sa babaw. Nang kwan sa dira, pay panada na siminto ang kapistuhan. Inada sa una, sa college life ko, nag-outing kami na. May eskwelahan na sa babaw. Lakat lang kami napakadto mga 3 ka oras. Di damo na da sa una Doc Alex nga mga herbal medicine kita ko. Kaya ako makaano ko maka-identify ko mo. Mga pagkaon nga nagatubo subong ay na Doc Alex kay gubaan nimo na resort sa bungta. Naganda subong ang kapitala. Dako ang halit. So halit gid kaayo. Ang mga tao ga-enjoy man, pero sila kabalo sang epekto ni sa mga katribo. Kaya nada nga gulawaan sa amon nga Medina mo. Tanan mga himag, kaladula. Pa dito sa babaw, ginapang guba nilang mga kabukiran. Nasubo. Dito pag sa may area, daw, kita nimo muna, ara dit ang ako nga amigo ko sa Negros. Ano na dala sa may Laguna. Pagkakadto ka Doc Alex, nag-preserve ng wildlife, Forest Ecological Foundation nga private na sa sector NGO na siya.
ginasupport aton mga kauturan nga ang isa gid sa dako nga supporter ang aton nga mga taga Australia bla, Canada. Oo. Australian people. Tayo paningali sila kay kuan sila sa isang tawag lang na global effect la. Sila mga nitibong, sila mo ang nakaintindi sila. Mga wildlife gina-preserve dati wala na sila to pastungan sa bukid kay nga ang mga tao ginapang wasak nila ang sanctuary ng mga usa. Sabi no. Pag ibanda nga mga ang mga tao kaangay sa amo, kaintindi kami na nga wala na gani namon ginapatay nga ina sila kay nga napadamo dito sa babaw. Pero ang diri sa dalaw na magkanto dito sa babaw, buso na nila pamatay. Sabi no. Wala sila. Luwas lang sa mga educated nga mga tao. Kasi ang mga ang mga gipang romance lang na dito sa babaw, actually nagabantay sa tani dito do Alex ang kwan mo sang kabukiran mo. Okay. Ang isa dira ang mga panglubong bala nga mga manggad, naibaluan na namon kun diin. Habaw. Oo, subong ginpanglakas ang kwan satellite. Kwan sa gintatog man do Alex. Matunaw lang da may radiation at nga mag-igo sa laser ano da. Hindi na pwede matandog. Di ang sinasubong ang naghawid sina inang nagpo nga mga satellite sa babaw bla. Oo. Kami hindi kami magtandog na kay balaan namon nga amo na kay balaan mo may ara nga espiritu nga naga-istorya alin sa kay taasan sa kay magbabaya. Nga nga mga lugar. Okay. Ginabantayan na do Alex ang ginatawag nga mga Sumerian. Wow. Sumerian. Madalom na ni nga mga kwan sa ngamon pala nga mga belief bala. Pero why man kita nagapapakita. Ang Sumerian na mga fallen angel na sila nga wala magpili sa kay Jesus. During sa gipapili bra dito sa lang sila. Wala man sila nagpili kay Satanas. O kung sa kay Lucifer dito. Sang gipapili ba sila? Kung diin ka masunod sa kay Jesus Christ o kung sa kay Lucifer. Di karon kay why sila nagpili sa Ginoo, ama sila isitan, lagi sila diri sa dalom, diri sa sa lupit sa aton kalibutan sa tuta. Oo. Pero ina sila makabalik pa na sila dito sa langit. Grabe Nagabalik-balik lang sila dito sa langit kag ang ila ginhimo agud nga makahimo sila sing maayo kay nagpati na sila sang resulta sang ginhimo sang yawa nga nagrebuildi sa kay Jesus Christ o kung sa kay magbabaya bala. Oo. Ang Dios sa Dios may magbabaya na ang Dios ang mga Dok Alex mo ang alas. Ang magbabaya buslingon na panunuga na siya sang tanan butang. Oo. Lakip ang universo. Bilog na kalibot, bilog na sa universo. Oo. Abaya gan. Ara na sa balon na sila dal ni story na sa Republic Act 1971. Kas nga gathered nga mga 110 tribes. Ang amo ni nga tribe sa Dok Alex, lost tribe ni siya. Wow. Lost tribe ni siya nga wala madala sa 110 tribes nga na-identify nila. Kay hindi pa sila dito kalabot sa babaw. Labot ka to matugalbong ka sa amon nga mga nga may area na dito nga Pumunoy. Patay ka to Wow. Maintindihan mo Pumunoy, Dok Alex? Oo. Quicksand kung sa English. Ang Pumunoy na sa mga viewers naton. Ang duta na nga ginasuyok ka. Kaya kung why sino magtabang sa imo dati suyopon ka sa duta arat na ito la. Hindi ka nakalimutan ginatindugan mo. Sakto na. Kung kasing amo may mga area na may mga Pumunoy, amo hindi kami malabot sa babaw.
Mayo. Dito sa babaw amo buday kay madula ka lang da sa adira. May ara na da nga mga kalangan nga ibot ka lang way na. Yung mga tugalbon. So way na namon dinasog Docalex kay nga sa tutuod lang wala pa gid na masulod nga mga lugar. Pero dira ko na nagalin. Sa babaw to. Kung ano ka advance ang diri sa may diri sa syudad. Oh. Kung nato Alex, diri naga-computer na diri ang syudad. Ining wifi. Ato na dito sa amon to Alex sa babaw. Oh, may wifi Sulod na to. Pa? Grabe. Oo, may wifi na dito na 1990s may ato na dito ya. Terrible. Oo. Kaya nga lugar misteryoso na sa kag hindi kagay kadto dito. Basta hindi kaya tribo, hindi kaya kadto dito. Balaan kanila na kung tribo, kung hindi. Oo. May mga may mga password na mo. So amo na nga Docalex, kung dis ana salana nga mga nagapuyo sa bukid, mga NPA. Oh. Pero dire gali nila na balaan supo nga hindi gali NPA, mga tao gali niya nga mga ara sa pabaw bukid. Tawag na sila nga mga Irainon. Indigenous tribe. Oo, kag abi mo ang iban dito sang wala pa nakasulod ang mga religious sector nga pangaon na sila tawo kun kapamintas ka to kauno na nila ikaw. Ikaw yun ako kaunon. Amo na to sa una nga may mga nagapamintas. Oo. Tapos kay kaunon ka na nila. Grabe no. Kaya ang kaakig nila ginapaupo. So Docalex, do naglabig aton nga istorya pero ining isa sang mga ita masubong Docalex na way ka na tingala nga sa mga YouTube. Oh. Iban guro kapaka malang nadang iban, may ara dira nga insakto pero may ara dira nga mga pa sa Facebook bala nang fake news. Sa Facebook nga nagahambal sang mga inang matuod ba ng iban, ining mga herbal bala nga di nga bulong nila. Ang sa tuyag ko i-bulgar sa inyo ni. Ang pagbulong nagadepende na sa individual biochemistry sa aton lawas. Grabe no. Hindi tanan pa ang individual biochemistry bot silingon, hindi tanan maka-adapt sa isa lang ka pamaagi sa pagbulong kundi ikaw mismo nga sa imong galingon di mo na studyuhan kung okay. Pero may ara dira nga paagi agud nga ang tawo madasig siya mag-ayo. Oo. Bilang isa ka hilot manggagamot, gina-advisean ko nga tinluan gid ang atay. Oo. I-cleanse ang atay. Una-una nga naton brain. Una-una tabla Docalex bla kay kon buro na hindi na mati mo. Oo. Kon cloudy bla. Hindi na mati ti ang mga cloudy na alin as mga toxin nga mga pagkaon, may toxic bla. Hilo. Oo. Di ko makasulod na sa lakas ta. Ang frontal lobe nato na amo na maapektuhan. Kung maapektuhan ng aton nga frontal lobe paagi sa mga gipakto nato na kung ano ding lantaw ta, ano ginaka kung mga toksina amo nang hambal sa Biblia nga hindi na makahimaya sa aton. Hindi makahimaya sa Dios. Labi na gid sa manunugan naton. Kag sa 1 Corinthians chapter 10:31. Oo. Basi sa nagakaon ka mo o nagainom ano man yung ginahimo, himo ay ni sang Dios. So amo na isa sa mga pamaagi naton nga mapahimaya tang Ginoo. Kasi linya kun himaya naton ng Ginoo. Hindi niya kita pagbadalaan sang balatian. Kag ayuho na kon may balatian kamo nagin-inject sang yawa o kon nasipyat bala ay tao ya malikaton mo. Oo. Limpungon. So amo na Docalex nga paglimpyo naton nga brain maintindihan ta na dayon kanon himo. Pagsunod na lang na nga pagsunod sa tun kaunon kundi kaon naton
ikaw nung tabi mag-cleanse ng aton liver. Cleansing for liver. Mahal galing do ka, Alex. Kung magpa-cleanse ka sa mga isang liver. String ba nga practice sa mga ospital. Dira ang mga tao subong gasalig mo. Malaka ka lang kakita subong ang mga tao ay gasalig sa ospital. Manggit, siguro may nabalaan kinatman sa kultura ng Pilipino kung paano mental. Oo. Sa kaluoy, sa Diyos Brado Cales, kung wala lang na na operahan sa heart. Oo. Kay ako ni nga balatian sa heart una kung tinital niya mo pagkatao kumiyara. Teway hindi do Cales at buho, may gisi. Oo. May tion nga makiko, may tion nga makukasi na nagdako na ko. Oo. Edad ko 26 years old na, 25. Baskog nabi ang ang hangin nga nagagawa nabudlay na. No. Kasi ang remedial lang dapat i-closure siya. Atrial septal defect mo i-close itong atrium ang atrial to nga naga-partition sa lawas sa balang 4 na ka-chamber. Oo. 4 na left ventricle dito sa babaw tapos dalong. So gin-close na siya, gin-open heart ko. Oo. So before dugay-dugay amo na nga nagtuon to si maayo ang medisina ni sa natural kay importante ang lawas naton kabudlay-budlay kung masakit kadto ka hindi budlay kayo pero isyo gid. So ang sa akon ang natabo ni tungod pa sa papanikasog sa akon nga hinigugba nga asawa. Oo. Siya gid sa nagpakagi nga kung paano niya na-comply ang mga requirements. Sabi mo, nga mong lugar to, layo kayo sa bukid, ginalakat niya lang na. Yabi. Pusong isa, magabihan ka, dira lang sa matulog sa mga pamilya namon nga nakakilala sa amon. Oo. Buligan siya, isa lang siya. Ang nakumbay nga gintagaan sing dako nga discount. Kag as a matter of fact kani Doc Alex ang amon nanto nga gingasto nga amon pagkaon kag amon pagstay dito sa ito ang magulang ko man to may atok to sa nanto una nga ato sila dito ko kay Star. Oo. Amon nagato. Pero nagalabot man sang panay kadugay mo mga 1 year kag ginhulat ko. Wow. Sobra. Ito ako sa Manila Okay. Pero nami itong akon nga busing sa una diri sa may regional training school bala sa Philippine National Police bala. Wala niya ko balagi pauntat do Alex. Okay. Ginatagaan lang ko nila ng akong sildo ginapadala lang nila dito sa sulod sa isa ka tuig. Wow. Sabi ito nga director si regional director to sa General Dinar. Oo. Ko din niya sa una panahon. Kag mga upod mga staff mo dato una palangga ko nila. Kag natigayon gid do Alex amo na nga sang 2005 ko gin 2005 ko gin open heart surgery. At sa subong nabuhi ko do Alex. Pero may paghalong na kay sa una pinagusto sa kaon. Balaan ta nabalaan ko na hindi pwede kaon ko gyapon do Alex. Una nga dako gid ang kailanganan sa pagkaon sa mayang panlawas. Correct. Sang ginuntatan ko nagnami man ang akong pamatyan. Kadaki lang nagayo. So sa aton dira nga kuan mga katribo, mga bayan, basi matingala sila do Alex nga naghambal kita nga balik kultura. Anyway, ibalik ko sa inyo sang wala pa diri nakolonize ang Pilipinas sa Pitahaw. Tribo na tayo. Ano nga to? Matagani ka baludo Alex kun ito naghalin Magluwa ako na ay ginamon na dito kami sa bukid. Babok bukid kami gista. Diri ang ibang diri wise nakabalo sang genealogy nila kasi nagalin. Kay mikla na merge na sa amon nga clan, kwante na siya ng klaro-klaro na siya nga irain bukid noon kay ang mga datos to dito
nagsibilay sa Panay. Oo. Labi lagi tira sa San Joaquin, pagkanto dito sa Antique. Dito lang dungta mo. Sa dinner sa Madyaas. Ang iban, tungkol sa ginbalik sunod sa istorya, ginbalik na Marikudo ng Panay. Ito Marikudo na yan. Una na diri sa Pilipinas kay mga tahi na sa sang mga ita kag igurot. Mga ita na sila, ita. Kag dira ang lahi do Calix naghalin. May mix lang alin sa 10 tribes alin sa Borneo. Sakto na. So, amo na nga nga region kag ini nga ati tribes. Why na sila permanente nga listaran do Calix. Mga hunters na sila yan. Okay. Gitawag na sila nga aborigine. Kundi nang bala dito gusto nila kay ang Pilipinas niya pag gusto na sila kundi sila maagahan maapunan da. Mangayam na sila ka kunano da ilaman namian kaon sila sa prutas na kagunano da iya. Dira sila mahabong-habong na sila dagag matulog sila iban gani aral na sa lantay do Calix mo sa may kawayan na ang tawag nila nga bangka. Na sa ibong nga term. Gapaanod na sila mangisda na sila kung sila mapunan dito na sila matulog ya. Ang tawag sina sa ila aborigines. Paising permanente address. Manglalakbay na sila ya. Aborigines. Aborigines na sila. Ti ang aton sa uli na educate nga kinala may balay kagid may amon ang dati ang obligasyon. Himo na tang for Hitler. Hasta nga ang formal settler dira amo na sila ang mga 10 tribes nga ara dira kuan kagang naga-star na sila sa may nagabalay gina sila ya. Way na sila naga kundi dampi. Kadto. Hasta nga na-occupy na nila ang ginatawag nga lapit sa dagat amo ng syudad. Di original sa akong nga kami nagkanto sa bukid kami sa Ruas Kapis dira dampi ko sang buhi pa to si tatay nagkanto kami dito damo to akon mga pakaisa mga pakaisa dira sa may Ruas City tapos nagkanto kami da pilido nila namon lain iban lipi lapis muna lido na dito tapos ang iban inang may mga Alvarez may mga Dikinya magluto na sila Doc Alex sabi na pag abot dito sa may daon na himo na agdalapis kay lain ang insulat sa sang sekretarya bala dito sa amo na nga ang kay balaan mo ang kuana ang pag-colonize amo nang natabo tapos nagbinulagay na sila Doc Alex sa panahon sang gera sang Hapon. Way na sila nagkilitanay. Ang iban nagkato dito sa Mindanao, ang iban dira sa may kabukiran sang Tapas, ang iban dira sa kabukiran sang Antique, ang iban sa Aklan. Amo naman na ang mga Aklan, mga auto ni tatay, mga pakaisa ni tatay, mga Fernando na. Kaya nga nanay, ang nilulo gali sang Grand 15 namon Fernando. So, ang Aklan na, Antique, dira nag-origin ang mga Fernando tribes na sila. Amon ang nagahawid subong sang amon dira nga si Saldomin. So ari kami diri way na kami kinalahay na to Alex sa Toli subong. Mabalaan mo lang na sila nga mga tribo kung magsaka ka to kag maagi ka sa chieftain, way na ko kilala gani ko sa chieftain dito sa babaw. Pero ang sultan akon gid nga suod nga abyan nga akon nga kasin. Sultan Jonathan Fernando. Muna siya dito na sa Sababaw. Ara sa subong da sa Manila sa may pita kay sa likod tak na iyan asang Irainon tribe Doc Alex.
ang tawag nga PITAC, Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare. Nga amo na siya ang naga-regulate sa tanan nga naga-practice sang pagpamulong ining ginaistoryahan ta subong bala. Ang mga foreign diri Docalex nga pagpamulong ining mga reflexology ari na diri sa aton. Pero ang nagpalanyog sini, ang origin sini, yan na sa mga Chinese. Reflexology. Ining mga doctor of naturopathic medicine, hindi man ni aton. Yan Amerikano. Pero ari man ni sa aton, ara man sa gyapon diri gina-practice naton sa hilot. Kay ang meaning sang hilot sa ano ya, medical na siya. Medical ng hilot. Damo klase ka hilot mo. Kung i-research mo na Docalex, perfect ka damo. May hilot nga alipay, may hilot nga magagamot, may hilot nga herbal medicine, may hilot nga kaya hagod. Ang ibang nga allowed sa nga wala sila maglisensya sa tribo kag nagdiskrepancy na sang ulihi inang hilot massage nga nauso kay ginawiran sang tisda. Wala na kami subong nagatag sila certification sa Docalex sa gin-endorse na namon sa PITAC. Pero wala kabalo sina subong, sige lang nilagaw pero illegal na sa. Gina-announce ko sa subong na siya. Kadto kamo di kwan, kadto kamo sa PITAC kung gusto mo magpa-edit sa PITAC. Totally ang PITAC di na i-control sa autonomous na power sang mga tribo. Kaya may kaugalingon na iyang lay. Gabi no. Kung hindi sila yung magpedalon sa PITAC, wala na may mga PITAC. Basta ara lang sila sa ilang jurisdiction kag sa Des Pilipinas. Why may mo basta exercise. Galing ang iba sa nagapakusog na lang kay siyempre sila gahawid sang man. Ang lain pag Docalex kay gin paidalom ang LGU ang mga nitibo. Imagine mo na kapag sabutan complex. Gabi no. Para sa Republic Act 7160 nga i-under ang tanan nga mga tribo sa LGU nga may kaugalingon na iya nga governance. Self-governance na mo. Hindi mo na dapat yung pagpaidadon mo na nga may budget na sila, may budget na iya na nag-agi sa commissioner. Supposed to be direkta na sa kwan Docalex. Ang problema dira subong, ang mga komisyoner, hindi man na sila indigenous people. Ang kalabanan, wala na kaintindi sa mga tradisyon sa indigenous people. Subong. Gibutang-butang sa gobyerno, good counter nga isabotage ang mga kultura nga tutuod sa mga tribo. Correct. Tawag ng katapito sa ikot sa may nakita mo dito sa may Sambales to. Nga hindi sila gusto nga tandugo ng ila bukit. Ang pulis mismo ang dakop ila. Gabi no. Hindi sila gusto ka to sa ila ang sa komisyoner makadto sa may ganito tawag sa mala ang nagabenepisyo sila yung wala. Kita mo pang sa ano right ni mo da tuya way kada may isa gusto. Ila na da nga lugar. Kung ato man ko dito amo na lugar. Kaya ang mga tribo na bisan diin naman na Docalex makadto mo, gina-adapt man lang nila basta balaan nilang indigenous people ka. Kung batunon kanila, pero kalaban binagid kun maka do blessing ka bala sa ilang lugar. Na gina-adapt na nila ang mga kayuhanda. Di subong nga panahon dapat atagaan sa atensyon sang ato ning civil government. Kay ang obligasyon sa civil government, ilabi na gid ang NCIP to promote and protect sa mga tao nagbalik kultura kay kita tanan mga indigenous people kita kun wala ang tumandok kita tanan diri kun wala kita ging colonize ang sibilisasyon sang Roma. Di ang Roma una nagdala diri sang reliyon, ang gobyerno diri may reliyon. Ang reliyon sina sakit man ni ihambal Docalex. Iglesia Katolika Romana nga gindala diri ni Magellan. Ito sila wala po nga mo
Pero makita natin. Totoo. Sinapula ko ang mga kanino mo, hindi to gusto siya nga gani na mahita nga gani na ng slave lang. Dali lang to ka, Alex. Comment ikaw na da. Kay may kuhaon lang ko. Pakita ko bla. Okay. Comment ka lang da. So, makita natin diri ang makita natin diri ang sa sining nga mga communities, indigenous communities, makita natin diri ang hilot, no? Ang paggamit ng tawas, ang paggamit ng herbal medicine, pareho abis ng lagundi kag bayabas. Hindi niya tanan superstition. May mga scientific basis kag nagabulig sa nga mangin preventive health siya against sa tanan ng mga masakit. So pareho man sa mga baganihan, mga bayani, ginmit lang naton sa ambahanon nga ginpagawa naton kaina kulturang Pilipinhon nga nag-alagad kag naghalad sang ila kabuhi para sa kayuhan sang tanan. So ining mga indigenous people nga may nga may do ka namin isang imo nga hairdress sa Doc Joe. Ay ini mga indigenous people amo nisla ang nagpakita sang pagkasinsiro nga handa sa paghalal sang ilang kakabuhi para nga maproteksyonan ang indigenous nga ma-preserve ang indigenous nga identity sa mga tribo, no. So pareho man sa kultura kag heroes ara man ang inspirasyon kag pagkabayani sang tawo kag amuna ang aton nga i-highlight sa labaw sa ikasarang, no. Kay buwas nga adlaw Doc Jo, kabalo naman kitang National Heroes Day. So ginlakip na lang naton ang pag-meet lang kag pag-istorya sini kay buwas nga adlaw holiday wala sing klase kag National Heroes Day. So magpadayon kita sa aton nga palatuntunan hidlaw sadya sa segment na naton Dokyo nga labaw sa ikasarang, no. I'm delighted to have you with me. Prior to 72, there was some chaos in the Philippines, wasn't there? Or is that a... Yes, there was a chaos in my country in 72, and the students were demonstrating. There were too many guns in the street, and Mr. Marcos used this as an excuse to declare martial law to restore peace and order. Or at least there seems to be religious freedom in the Philippines. Oh yes, that is one of the greatest things. In fact, your program is one of the most popular program in my country. You know, when I was in prison for 7 years and 7 months in solitary confinement, one of the great bonuses I have is this little television that they gave me, and at 3 o'clock to 5 o'clock, your program came in strong every day, and Channel 7, which is a small station in Manila, but throws the best signal, nice with all of these people. Well, was this in court? Did you go to trial? Yes, he brought me before a military tribunal. I refused to defend myself because I'm a civilian. All the civil courts are open and functioning, and the Supreme Court says that the judicial authority of our country, I mean, the Constitution said all judicial authorities with the Supreme Court. So why should I, a civilian, stand trial before a military tribunal created by Mr. Marcos under his command and under his discretion? So I simply refused. After 5 years of refusal, they decided to sentence me to death by firing squad. You're here. Yes, the Supreme Court stopped it, and then in 1980, I suffered a heart attack in prison. And for 40 days, the military doctors were saying that it was a mere muscle spasm. Then on May 5, 1980, I was brought to the Philippine Heart Center, and the civilian doctors at the Heart Center said I was suffering from progressive angina, and I had to undergo a triple bypass. Otherwise, I won't survive.
Well, I refused to have my operation in the Philippines, and I insisted that I must be allowed to go to Dallas, Texas. For subversion against Marcos, you have been tried by a military court. They're going to put you to a firing squad, and now you're in the Philippine Heart Center, which is one of her, or Mrs. Marcos' projects, and we donated a few years ago, as a matter of fact, here at the 700 Club. And she says, would you like to go? You can leave at 6 o'clock tonight, and that just like that? Just like that. So if you don't believe in God, then I tell you, there must be somebody up there. And so here you are, healthy and vigorous. Yes, and I arrived in Dallas, Texas, and the doctors confirmed all of the diagnoses in the Philippines. They told me, you must go under the knife. And I said, all right, if that's the decision, operate on me. So they opened my chest and they gave me this triple bypass. Now, some doctors said that I developed this angina when I went on a hunger fast in 1975. I fasted for 40 days and 40 nights, and I lost about 60 pounds. And that apparently started the whole process of my cardiac deterioration. But you're perfectly healthy now. I hope so. Yeah. Well, now, are you going to stay in the United States, or are you going back? No, I'd like to go back to my country because that's where my people are, and they're suffering, and therefore I must join them. Tell me about your relationship with the Lord in this solitary thing. Something unusual happened spiritually to you. Well, as a young man, I had no time for God. I was too busy with my politics. I was moving on, and I thought I was self-contained. I thought, you know, on my own steam I can make it. I only went to God when I needed His help, when the votes were coming in, and I'd say, dear Lord, help me. But when the votes are in, I forget the Lord. But when I was placed in deep solitary confinement, nobody to talk to, I became desperate. And here I started to question the fundamentals of my belief. Firstly, is there really a God? I began to doubt that. I said, if there is a God, why should I be here? What have I done? Why are the crooks all out? And so I asked the second question, was there a God when the children were gassed at Auschwitz, at Buchenwald, at Dachau? Where was He? Where is this God? And people are dying in the Sahel. And that was the doubt that assailed my mind. But then I felt, there must be a God, because then all of this suffering will be useless. I mean, if I'm suffering like this and there's no God, who will ever reward me? Who will ever pay me back? So there must be a God. So I felt then, maybe it's a fool's consolation, I had to even invent Him if there is no God, because that's the only way you can survive. Without Him, Pat, you'll never make it. And as St. Paul said, I'm strongest when I was weakest. And I became strongest when I was down there on the floor, in solitary confinement, alone, and it's only when He came to me that I really felt strongest. And therefore now, I have survived all of my vicissitudes because I know that there's this God interceding for us. Tragedy with us human beings, we only remember God on the negative way. We know Him when we're suffering. But what about the daily gifts that He gives us? The family, the children, the food, employment. We don't count that. So it was Chuck Colson who opened up my mind to this. And then I saw him in your program. So I started reading. So one day I was flying from Boston to Washington. And here's this man sitting down beside me in the plane. And I looked over and I said, excuse me, are you Mr. Colson? He said, yes. Oh, how did you know me? I said, I saw you in 700 Club and I read your book. And your book helped me. And we started talking, you see. And it was this man who showed me the way, and I told him I must apologize. I said, because you know, when I first read your book, I thought you were a phony and you're a gimmick. But now that you're in your prison fellowship, really dedicating yourself to the Lord, I said, that's the greatest thing. And you know, I said, Chuck, I want to make a confession too. God gave me a gift, I said, a gift to articulate that brought me to the pinnacle of political power. I promised him in prison, I said, that if and when I regain my freedom, I'd like to use this gift now to witness for him. And look, I'm here, Pat. I mean, a year ago, who would ever believe that I would be sitting down with you? I was watching you. I was in solitary confinement under death sentence. Now I'm here with you. And this is a miracle. I mean, you know, it's one. I'm delighted to have you with me. Prior to 72, there was some chaos in the Philippines, wasn't there? Or is that a Yes, there was a chaos in my country in 72. And the students were demonstrating. There were too many guns in the street, and Mr. Marcos used this as an excuse to declare martial law to restore peace and order. Or at least there seems to be religious freedom in the Philippines. Okay, so subong sa labaw sa ikasarang aton lantaw ang eksperyensya nga mapait ni Ninoy Aquino sa sulod sang 7 ka tuig ug 7 ka bulan nga pagkabilanggo hindi lang inibahin sang kasakit kundi
pagpabutyag sang resiliency, no, kag asang iyang Pilipinhon nga prinsipyo. Kag anong masiling mo sini Doc Jo? Dato ka na sa bunga, kimikalo ka na. Doc Alex, nagsukso sa akon nga amo ni ang person of authority, mabalaan nila ako magsuksok gani ni ang chieftain Doc Alex Botsilingon. Naga-duty na sa authority. Authority sa nga bisan sino nga magtandog sa imo, may liable siya. Liable siya sa sabat sang iya ginhambal sa imo or magilabot sa imo. Kay sa tutuod ining bilog nga pungsod. Ang steward sini amo ang mga indigenous people, ang mga una bala nga tao diri, mga tumandok. Ginbutangan lang na sang titulo sa panahon sang gani na sang Amerikano katsina. Ang ginimo nila Doc Alex mo yo. Tiyang nag-interview kay na sa kay Kwan Amerikano sa kay Ninoy nga bisan ara siya sa kadulom sang prisuhan, nagpabilin siya sa matuod niyang prinsipyo, Doc Jo, no? Oo. So, amo ni ang isa sa mga prinsipyo nga duso ni Ninoy. At yung istorya Doc Alex, nagapakita nga ang pagkabiyani hindi lang sa pagdepensa sa pungsod sa plaza. Kundi sa adlaw-adlaw nga pangabik nga may prinsipyo pag integridad bisan sa kalisod. So isa sa mga dinga duso na Doc Alex ning aton nga tradisyon bala ining reforma sa duta na kung sa diin ang mga manggarano na man lang ang nagahawid gihapon kaya ginimuan sang titulo ang duta sang mga katsila. Kinsalo man sang Amerikano. Karon ilagin ko Doc Alex, ilagin imo duta iya sang indigenous people ang duta. Ang mga sister ba? Imagine ko paano balagin loko. Imo duta, gini mo ang titulo yata mo. Nanay, tatay, ari na imo titulo. Inila mo. Utod sa makita mo Doc Alex sa una. Imo na. Ila na imo. Nga nila na butangan nila sang title. Bala subong ginawiran bala sang diri. That is why gali. And then naton kay imo. Aton balang mga health workers sa mga mga isla bla, ara sa isla, bili ang nag-aalagad bla sa tribo, mga health workers tungod sila sang ila ginhimo. Pero sa gihapon ang resiliency ara nag-aalagad bisan kulang ang resources. Nagkulang ina tungod sa mga invasion nga mga nagligad sang Espanyol, sang Amerikano kag sang Hapon. Amo na nga naghimo sila sa mga titulo para nga mahiangkon nila ang duta nga iya sa mga indigenous people or communities. Amo na nga kulang na subong ang resources. Pero bisan kulang padayon gyapon nga nagpabilin nga matuod sa prinsipyo kag nagahalad sang iya kaugalingon para sa mas dako nga kaayuhan. Amo ini ang leksyon nga ang kabudlay mahimo maging source sang inspirasyon kag pagpakabakod sang espiritu. Kangay sa imo Doc Jo nga ang imo pagsuksok sang kalo tanda nga sa diin authority ikaw
sang mga indigenous community nga sa diin ikaw na-identify? Actually, Doc Alex, hindi sa tutuod lang, hindi kami namiana sang word nga Pilipino mo. Kay halin na iya sa honor sang nagapabili iya sakit na ang amo na kay nga kay Philip na iya kay Philip ano na yung ala aton nga pungso diri nga Pilipinas. Kung ano in the honor of King Philip mo dapat maharlika ang correct nga term. Ang inadaan nga term nga Pilipinas inadapt na lang na ulihi pero sa tuod ginguba gid nila ang kultura. Sa kahimo na nga Pilipinas, guba ng aton nga kultura, Doc Alex. Correct, sakto na. Hindi wala na. Muna sa ang history ng Philippines. Pag nahimo ng Philippines, idiot gani na pag idiot panawag sa mga katsila eh. Gani. Guba na yan ata kay nakolonize na sa mga Romanong Katoliko ang bilog nga hindi man tanan magluwas sa mga indigenous people nga ra sa kabukiran para sa amon bala way kami nagpadasakop na sa ilamo way kami na nalabot sa ang sibilisasyon na subong na lang nga na gano kay na diskubrihan dito babaw kay gin pangguba nilang mga kuan nakalabot sila to babaw bukid Dari education nga makuha nato Doc Alex. Ang imo kaugalingon nga duta sukton ka sang tax. Di ka bas na nakakita nga pang gobyerno nga imo duta sukton sang tax tapos amo nang agin amuruso na nila ang mga duta. Amo na naangkon nga ginangkon sang gobyerno. Ginangkon sa civil. Gusto ba sila nang magatilas amon kaya amo na ya duta. Ang tagiya sinaaw. Actually, hindi na sila kabayad, Doc Alex, ang sala ang ginimo nila ang gobyerno. Siling gabi, ining gobyerno nga, ang gobyerno nato sa po, siling gabi nga, kung may utang na loob na sila, hindi na, tagaan nila sing dako nga bili, ang hindi marunong lumingon sa kanyang pinaglingan, hindi makate sa pangrurunong natabo sa Pilipinas, Doc Alex. Wala nila ginrespeto ang mga kultura sa aton mga ancestor. Correct. Hindi ka makarecover, Doc Alex. Ang makaka-recover ng gisine kung magbalik ang Ginoo si Kristo. Guba na nila. Yes. Ang pagguba nila sa kay magbabaga sa Diyos yung manunuwa. Parehos pala kay Ninoy, Doc Jo. Guba na Doc Alex. Parehos si Doc Alex sa kay Ninoy. Kasi yung mga health worker sa isla. Ang kabuhi kay serbisyo inalinan sa palangga sa muliyo kag duta. Kag kultura. Kag sa pagselebrar sang aton pagkilala sa Pilipinon, may ara kita kanta nga magpahanumdom sa aton nga mga bandi. Tradisyon bayani nga feature sa kultura ang Pilipino. Atong gilantaw ta kina Doc Alex, makita naton diri nga kultura kag tradisyon sa mga bulig man sa kayuhan sang katawan pareho sa paghalad sang kabuhin. Gin sulit ko lang imo ginambal Doc Alex, no? Kag sa aton nga health workers ang mga pagkilala sa Pilipino hindi lang sa kultura kundi serbisyo sa palangga sa aton isig katao. So amo po Doc Alex ang pinakadako nga leksyon nga makuha naton. Amo ang simbolo sang mga matutuod nga mga katawhan. Nga amo ang mga indigenous people nga gintulinan sa aton mahal nga makaako sa pagprotektar kag pag-apin sa aton dunang manggad kag ilabaw na gid subong sa aton nga ikasarang kay bisan nano nga mga gumuntang nga nagkalatabo sang halin pa sang nagliligad hasta subong nagatindog gyapon ang mga indigenous people kag nalabawan nila sa ikasarang kay ang identity ara sa gihapon kangay sa imo Doc Jo nga makita ko ang indigenous identity mo tungod sang imo nga bisan sa imo nga costume subong nga nagsuksok ka sang kalo sang authority sang isa ka
tribo nga community, no? So kundi nagambalanay kita bahin sa Islander healing systems, no? Kag may combination na subong to ikara kita sa postmodern technology. Pero bilang mahalika, bilang kitaya ang ginkamunuan, antes pa kita gin-invade sang Espanyol, sang Amerika, sang Amerikano kag sang mga Hapon, padayon na kita nga na identify na naton ang healing system, no, sa atong mga katigulangan. Ilabi na gid subong man nga may ara kita sa postmodern kag AI nga age, may combination. So ipahayag tani pagi sa aton nga isa ka segment nga tawag nga uswag sadya dokjo lan taon ta. Dito Alex, ako na yung isolation, away from the family, wala source of income, wala kasi siguraduhan ng sponsor, kaya isa na lang mabaho dahil mabit, so muling natabo sa pandemic. Dason, nakita nila may 5 reasons. Ang yung pinaka-importante na kinanglan yung maintindihan ko. 5 reasons na nagtaas ng mental health problem sa kalibutan at lahat ng the Philippines. Sa government, kasi mga 2 years na naging patupad. Pero sad to say, hindi ka mabatsagan sa gobyerno ka. Lack of manpower. No? Ang butong ipon, dumanin malamang. Iba kasi pero wala sa may ginagawa yung organization kung mag-gate this, no? Siguro DOA na isipan. Abi mo nga, aging tukod ni sa mga batas na laying. May ara isa sa kada 5 sa Pilipino, adult, ang may mental health problem. Pila kita di subong? 15 kita? 17? O 18? May 3 di sa aton. Dali mga nagulaan trabaho. So, ang problem, siguro ma'am, nagbilog na lang ako per time. Sorry, musta? So, ang problem sini, mga kabataan ko nang pinaka-affected. Isa nyo ginanirvous ka na. Loka, no? Kung diin ka mo ihan nga oo, do hindi ka na pag-sunod ka sa balay mo or magwa ka, magwa ka tabot sa tao, sinara ako na ginawa. Wala kaya na. Kaya nataan ko pa hospital, hindi. Ibisan ng provided, kami ka na doon mapakawin. Kasi lang ba, kita mo sa isang isolation. Okay, Jo. So, mga kasimanwa, mga kahidlaw sa subong nga uswag sadya, aton pagkahisugutan ang Amari Food Supplement nga ini makabulig sa aton ikayong lawas kag may ginatawag nga preventive care labi na sa aton isla sa Negros Occidental. So namigid nga may produkto nga magabulig sa aton individual health kag ini holistic well-being sa aton komunidad pareho sang ginimo sang aton health heroes kag sang inspirasyon naton gikan sa kabuhi ni Ninoy Aquino. Okay? Ang prinsipyo nga silinga, Filipinos are worth dying for. So kangay man sa kay Doc Joe nga ang indigenous community is worth dying for man para sa iya. Kag bisan sa atong tanan bilang tiglawas ang mga baganihan, no? Kaya ang mga bayani naton laban wala na sila subong
ang kita nga mga buhi ya amo nagasulong sang ilang mga prinsipyo, no. So salamat gid Doc Jo sa paghatag sang imo tiyempo sa sining adlaw kag ining pag-uswag sadya naton sadyahon tani kay sa dason naton nga episode ang mga tanom naman aton nga tagaan Igtalopangod. In fact, mga petsay diri sa palibot naton nagamat-amat na tubo kag makabulig ina sa aton ikaayong lawas, mga utanon kag ining amare nga produkto, food supplement nga kombinasyon sang mga nanuhay-tuhay nga mga katas sang ginakinahanglan sa aton lawas, mga prutas, gin-concentrate kag amo na ang isa ginatawag nila sunrise kay amo ning imnon mo kun aga kag may ara sila sunset naman kun imnon mo sa gabi para nga atong mga toxin sa lawas mo magkalakakas. Pero initanan natural gitawag nga food supplement kay por ehemplo ining sunset may ara ni siya nga fish oil nga special nga amo maka-unblock sang aton nga mga blockages sa aton mga veins and arteries. So mayo ang imo tulog, mayo ang activity mo sa tion sang kagabihon. Kag may ara man sila Doc Jo sa ginatawag nga nitro, no? Ini nga kontenido sang ilimnon, do ginapatak lang siya sa imong nitro o kon nitric acid. Kabalo ka naman siguro kung anong bolt siningon sina. Doc Jo, nitric acid. Alex, bali amo na siya ang nagabulig sa aton nga mahil ang aton nga mga acidity da. Oh. So kag ang makabulig ini. So kaangay sa aton nakita kay ina Doc Alex, no? O diri naton makita ang ano ning produkto Doc Alex sama kasi manwa naton sa Uswag Sadya sa Amare Food Supplement. Amare, no, Amare. Bali ang kaina to gina-explain niyo to nga sa sining nga mga panahon ang mga kabataan subong ang may problema nga dako tungod kay ara sila sa digital age kag sila ang masami ang ginaapektuhan sa ginatawag nga mental health issues. Kitaya sang unay sang gagmay kitaya may mga mampang kita, may amuna bla, hindi kita yung problema. Wala kita ga problema, masinadyahon ng aton buot. Subong ya mga bata, subong stress sila tungod sang gadgets bala, no? So ang ining bulong, hindi man bulong kundi food supplement, makabalanse sang imo nga daily requirement, sang imo nga ginakinahanglan sang imo lawas. So makatag si imo dopamine nga malipayon ka kag hindi na mental health ang mga issue sa imo kag good health na ang masunod. Pero kita sa gihapon nagalantaw nagabalik gihapon sa gindulot nga ikaayong lawas sang original gidya nga mga tanom. Amo na nga in CIP mga indigenous communities dapat magtindogid sa ila authority nga hindi gid pasilabtan ang mga dunang manggad naton nga himuon sang kunanano man da para nga sa gihapon ang pagproducer sang matutuod kag mga limpyo nga mga prutas kag wala yasing adulteration sang mga kunano da nga mga chemicals amo makatag sa aton nya ikaayong lawas. Doc Jo, sa imo. Kay ining mga supplement na po kita kong pulis ni ibang kaya ang concept ay pansilari sa mo wala sa umay ang nangatot nga mga eksperto ang sa ginapromote ni sino ni Pastor Hilario Tagapan. Oo. Tagapan, I meant Tagapan. I'm sorry. So makabulig sa atong mga kauturan sa atong viewer po, may idea sila
may arakli nga makabulig na magbalansi ang tawag nga mental health. Mental health. Oh. Abi mo to ka Alex, isingit ko ni. Dira assign subong sa Agobla. Sa Ulaw, Abunan, Tabunan, kag Dulaw. Dira ang mga tao ang mga bata diri sa aton grabe ang cellphone diri. Oo. Sila dito kay di mo sila ka-afford magbakal sa mga cellphone na. Oo. Ang ampang nila ya tumba pakis. Si Chinese garter. Tapos ano na ginahikawan sila to Alex mapangita damang na sila ang ila ginahimo ining ampang bala sila sa credibility sila kay ang daon sa saging himuon nila nga pusil-pusil. And makakaon sila sang insakto nga tanom nila didto, may mga kapayas. Ang iban dira may mga diri tagid bala do kalig saging nila to. Sila mismo ga tomato na lang tapso nila ang saging kag mag tanok tangkon nila ti ang ilaya nga nga socialization do wala maapektuhan do hindi artificial. Hindi bala artificial intelligence ara la kundi actual gid yang nagagiyo ang ila physical, mental kag sila tungod sa aton na presensya dito Doc Alex nakita mo man sang liga sa aton kin picture. Nagkandak kita dito sang spiritual and health seminar. Okay. So nangin kumpleto pang ilang sa kwando balance life sila dito sa uma. Bisan tuod nga para sa kagarbo kayo diri sa aton sa kwan nga puro artificial. Tapos mas bong diri do Alex sa about sa mental. So muna ang kita nga mga nakaibalo naghatag sa solusyon ang mga produkto nga gina-promote nato Amari food supplement. So isa lang ina sa aton gina-promote para sa holistic nga may ara kamalda nga gina-promote, di ba? So ang aton gina-promote Lex ding sa aton nga ilot magagamot nga hindi lang pagi sa herbal kundi ang pagluak man sang ilang mga kamot nga dugay na na disalign bala pwede ta na iuli Doc Alex. Wow. Pareho sang spine alignment kag bone seaters. Wow. Ibalik ta na. Amo dira kita paagi ang tawag sa dito kalidad na para kita nga hilot. Ako sa din upgrade ini sang tak naging ng mga chiropractic medicine ang naturopathic doctor of naturopathic medicine kag ang alternative medicine ang acupuncture ang tanan ka mga foreign bala nga kinanglan na sila mag-agi sa pitak ng itaman. I-upgrade na sila dito kay kung wala kita sang tatak nga pitak, wala ka dito na certified o wala ka natagaan sa authority to practice, hindi ka diya ka-practice sa aton sa Pilipinas. Kaya ang ina nga mga pamaagi dapat ma-regulate na sa sang gobyerno kay labi na gid sa indigenous people kay ginhilabtan nila nga aton nga gisabutan sa locales. Oo. Ginagamit nila ang aton nga mga resources diri tapos wala sing control. Amo na nga ang akon ginapaga respeto sila mga indigenous people kay kami ang natural resources bala nga ancestral domain ginakuhaan sang
ano, kaya ang pa nag-iya, Doc Alex, ang steward, hangin, dagat, tubig, ano, tanan na iya, kung mabasa naton sa Ipralo, na iya sa mga indigenous people, sa mga tumandok. Di tungod kay wala indigenous people, Doc Alex, amo na ning natabo. Guba ang kalibutan sa Pilipinas. Hindi na balansi. Wala nang sing biodiversity nga kung sa diin ang ecosystem naton balance, hindi na. Affected ang bilog ng kalibutan. Amo na nga ang hindi marunong lumingon sa kanyang paninggalingan, walang respeto, hindi gid makalabot kaya nga pagkakatuan. Amo na subong ginahilot-hilot na lang naton ni. Pero sa aton spiritual aspect, this is a prophecy. Pero dapat, Doc Alex, ang langit nun yung kultura mo nang aton i-preserve. Kag-ara na ang kultura sa indigenous people. Ara na sila ay kung ano kuno ang ginahimo nimo sa imo isig katawo, ka ginapasubaan mong imo manunuga. Sa aton nga pagkaon, pag-inom, sa aton ginahimo, ginapasubuan ta. Ang Dios wala naton maya. Correct. Nga supposed to be mayaon lang gid siya, mo lang gid ang aton nga role diri sa kalibutan. Pagpreserbar sa ginatawag nga mga dunang manggad. Tungod nga ang aton nga university. Kabisan ging guba pwede naton nga palikan, Doc Alex, while nga nag-alaga kita sa Dios nga mga. Amo na. Kag hindi kita, Doc Joe, hindi lang kita magulat nga magmasakit, amo pagpangita naton sang solusyon, di ba? Dapat may ginatawag kita preventive health, kag healthy lifestyle. Importante gid, no? Mga mapadayon naton ang aton pag-atipan sang aton mga lawas, upod dira ang mga pumuluyo kung sa diin kita nag-alagad kag sa paghalad ng serbisyo sa aton mga kauturan pareho sa mga baganihan nga nangin health frontliners naton. So closing with the Doc Joe. So again sa kay Pastor Hilario, no, nga nag-share sa aton diri. Aton mga viewers subong, salamat gid sa inyo, mga kasimanwan naton. Kag padayon kita sa pag-atipan ng aton nga duna nga mangga nga ginbilin. Kay amo lang ini ang aton nga dapat halungan kay kabalo ka Doc Alex. Ang matutuod nga damo ka practice ang healing arts. Healing of arts wala Doc Alex. Correct. Isa lang ang gin-approve sang Ginoo, Doc Alex mo. Ang gin-approve sang Ginoo ang matinlo nga hangin, matinlo nga tubig, insaktong pagkaon nga halin sa priska nga natural. Ang aton relasyon sa Ginoo amo na sa ang gin-approve sang Ginoo sun yang nature, amo nang natural remedies. Ibalik kita sa kultura, Alex. Amo nang gusto tama, no? Padayon kita sa pag-uswag, paghalad, kag pag-alagad sa aton komunidad. Gani, Doc Joe, kita ay tawad sa masunod nga episode. Diri lamang sa Tidlaw Sadya. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako
ako sang hinali sa kun kahit lawgani sa kabukiran kong ginpakaali. Nagahulat gyapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitaan ko man lang sa paukit kagwayan, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanton akon makapuli na sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakli ko nahandong. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa ako nga mga handog. Gani kun may yara nagapamati sa akong balatyagon. Idalon mo na ang kanta. Kalantahon lanton akon makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakli mo perwi ko nahandong. Imong hakos pangita ko yapon, kinggikanan gapanumdum sa ko.
Kidlaw Sunday News. Celebrating life the way it is.